Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 2, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Napulo ka GO sa syudad sang Victorias nagpositibo sa drug test. Bag-o tukod nga pasilidad sang BJMP amat-amat na ginaokupar sa mga PDL. Sa mga nagapangunang nga balita nasyonal, Magna Carta para sa mga health workers ginapa-review. COVID-19 booster shot sa Pilipinas amat-amat na nga nagaayo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa nga aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This sponsor. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente. Mayong gabi sa kay Ma'am Ana Sinoro nga naga-monitor sa subong iya nga gabi. Sige, salamat gid sa kay Sir Ray Flores Baryoga, mayong gabi man. Si Sir Alex Montesa naga-monitor na sa subong iya nga gabi. So, thank you so much kid sa 9 viewers naton subong nga gabi. Salamat sa inyo nga pag-monitor sa silingan tinion, no? Ang ibanda hingagaw na tigang. No, pala niya po nun kay it's 6:08 na in the evening. So, ang iban siguro kung ara ka sa umani naka-plus star na sa ilaya nga pala niya po nun. So, sige continue lang sa pag-monitor sa inyo tagsa ka mga Facebook Live, no? Tagsa ka Facebook Live. Tagsa ka Facebook account, no? While sulod ka mo syempre sa amon nga Facebook page, ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag syempre, feel free man nga mag-message ka mo diri sa akon nga Facebook page, ang Aksyon and Defensor. Nga page, pwede ka mo maka-comment man, no? Kay may time nga daw medyo limited ang aton nga oras kung sa Facebook official Facebook page kinamon, at least atamyaw ta mo sa akon nga personal page. And syempre, bulig naman, 'di ba? Try to share din pag may time. So tamyaw ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo with Docmat Mayo sa may Rochester, Minnesota, si Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, si Sir Melily Oligo, salamat gid. Ma'am Teresita Quinto, good evening. May lang nga pag-monitor Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, salamat man. God bless you and more power to ARB. So thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor. Standby sa aton nga balita lokal. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Kag sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, ginpahanumdum ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sang gobyerno nga likawan ang illegal nga droga. Ini kasunod sa pagpositibo sa napulo ka mga job order workers sa syudad sang Victorias matapos ang ginpatigayon nga surprise drug test. Suno kay Lacson, ang pagpatigayon sa surprise drug test ang masamina nga ginahimo sa mga local government units sa Negros Occidental, ilabi na sa syudad sang San Carlos, sang siya pa ang nagserbe bilang alkalde. Nagligad nga Martes ginsugura ng surprise drug test sa 1,106 ka mga government employees sa syudad sang Victorias. Siyam sa mga ini nagpositibo sa pag-usar sang shabu, samtang isa ang nagpositibo sa pag-usar sang marijuana. Bangod sini hindi na pag-renew ang ila kontrata nga magatapos sa Setyembre 30. Sila ang ipaidalom sa detoxification o kon rehabilitation sa Negros Occidental Drug Rehabilitation Center sa syudad sang Victorias. Abril 2017, gin-issue sang Civil Service Commission ang guidelines agud na pasiguro nga mga ahensya sang gobyerno ang magapabilin nga drug-free para sa para sa epektibo kag maayo nga delivery sang public service. If you're a government employee, whether you're even just a casual, it is expected that you will not be involved in any drug activities or even using drugs. So we don't need that in the government. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa iba niya balita lokal, amat-amat na nga ginaokupar sa mga persons deprived of liberty ang anom ka mga bag-o tukod nga mga pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology diri sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Dohilio, ini kabahin sa decongestion program sa BJMP National. Dugang pa ang iba niya pasilidad ang hindi mapa o kung hindi pa maokupar bangod wala pa sa perimeter fence. Ginpahayag man ni Dohilio nga base sa building code dapat mayara sang 4.7 square meter nga espasyo ang kada PDL kag kun ini ang basihan makaakomodar 10 ka PDL sa isa kasada sa bag-o tukod nga mga pasilidad. Sa mga daan nga pasilidad 4x4 ang takos sini kun sa diin 30 to 40 ka mga PDLs ang ga-okupar sa karon. We are now occupying, starting to occupy ang mga newly constructed jail buildings naman as part of the congestion program. Mostly sa ila subong ginagamit ang may iba nga unoccupied pa for lack sang perimeter fence. Ang kabahin sa pagpahayag ni BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Dohilio. Samtang natalana nga magapatigayon sa ikaduha nga public hearing ang komitiwa ni Councilor Claudio Calao Puentevilla angot sa isyu sa Seneco. Sa diin, mga board of directors naman ang pag-aimbitahon.
Sulod kay Puente Villa, Setyembre 23 pa mangin bakante ang session hall o kung ang session hall sang Sangguniang Panglungsod para sa among nga hearing. Apang tinguan sini nga makapangita sa iban pang lugar sa bahin sang government center agud nga madayon ang aktibidad sang mas temprano nga panahon. Dugang pa ni Puente Villa, madamo pa nga mga isyu sa kooperatiba ang wala pa mahatagan sang pagklaro sa nahauna nga hearing kag mga opisyales lamang asang board ang mahimo nga makahatag sang sabata. Ini nga lihok sang konsehal ang kabahin sang solusyon nga ginahimo sang syudad angot sa madamo nga mga reklamo nga ginpadangat sa mga konsumidor, umpisa nga ginlansar sang talatapan sang alkalde ang isugid mo kay mayor nga help desk program. Ginahulat pa ni Councilor Calao Puentevilla ang opisyal nga sabat sang Basiwa kag Prime Water Infrastructure Corporation may kang tanan sa reklamo sa mga konsumidor batok sa pamunuan sang Water District kag sa amo nga kumbuyahan. Suno kay Puentevilla, luyag sini nga mahatagan sa nagakaigo nga oportunidad ang pamunuan sang Prime Water kag ang Basiwa nga makahimo sa ilang sabat apang sa tion nga hindi ini makontento ang mga miyembro sa konseho. Ini ang natalana nga magapatawag sa committee hearing kag nagapanguna nga isyu nga dapat ipatahag sa mga opisyales sa Water District kag Prime Water amo ang kawad-on sang aumento sa mga maayo nga serbisyo nga ilagin promisa sa idalam sang joint venture agreement nga ilagin permahan. Sa iban pa nga balita lokal, ginpanginwala ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may natabo nga pagsalakay sa detachment sang 62nd Infantry Battalion sa syudad sang Gihulngan sa Agosto 30 nga ginalagar kapatay sang duha kag pagkapila sang isa ka mga katapo sa militar. Suro kay Pasaporte, pagpatalang lamang ang ginhimo sa mga New People's Army. Dugang pa sini kung matuod ini nga natabo hindi matago sa media, ilabi na sa pamilya sa ginaligar na patay nga mga katapo sa militar. Ginpanugyan ni Pasaporte sa publiko nga hindi magpati sa mga kabutigan sa NPA. Naibaluan sa press release nga ipadala sa Leonardo Panaligan Command sa New People's Army, ilagin aligar nga kabutigan ang pahayag ni Pasaporte, subong man ni 3rd Infantry Brigade Commander Major General Benedict Arevalo nga nagahuyang na ang ila nga puwersa. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Pabaskugon kag Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga... Okay, balik diri sa aton pagbanamyaw. Sa kay Ma'am sa Vanessa Mayo, hamaya good morning kuno ha. Good morning na to sa ila mo. Ako lang danay subong isa, Ma'am. Happy Friday, guys, with love from Minnesota. Sige. Mayong gabi sa kay Ma'am Diding Alomianto nga naga-monitor. Ang defensor ko bala ginabalda nga pilyado ko ka defensor. D-E-F-E-N-S-O-R. Amon ang akon nga spelling sang defensor. Sa kay Ma'am Star Mayo sa liwat, na mayo gina nga idea pareho gid diri sa Amerika, may drug test bag-o ka hard sa work diri, agree gid ko sina. Di ba? Yes gid ikay para ma-make sure gid naton tuod no.
Ay nablang nagasigi kita gali pang pang tawag ni ang operation sang pulis, and then within gali isang tagsaya ka mga nag-empleyado sa government is may ara sang positive. So importante gid nga mapa-drug test, no? Para nga syempre masala man, okay? Given na iya nga kun man sa explanation sa mga doktor nga kung drugs ka, di syempre maapektuhan. Bisan gani mental health mo pa lang, wala ka pa naga-drugs, maapektuhan na obra mo, ayhan pa nga naga-drugs ka, diba? So, amo na siya ang pinaka-budlay gid, no? Kung affected ng imo, yung mga brain cells, dira. So, amo na siya. Agree gid si Ma'am Vanessa Mayo. Sige si Ma'am Ana Sino, bukadugan niya isang akon nga alo, Ma'am. Bagong palang nakitaan. Sa klawigon, magnalantaw, dira, Ma'am. Oy! Sige nagsailo na din si Tia Kim, Tia, ka-answer ka na sa imo nga, nga mga assignments and all. Sino yung nagalantaw? Ay, hindi ko maano. Si Ma'am, alam nyo, ngalan niya, nalipat kong ngalan niya. Si Ma'am, ano ka, ngalan mo, dam? Basta Flijoles. Alipat ko yung mga landam. Anyway, thank you sa pag-monitor, dam. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod. Aksyon. Good evening, dira si mo. Naga-monitor si Sir sa may Moises Padilla. Sige, salamat gid sa pag-monitor. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Kag sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita national. Ginapa-review sa karon sang isa ka opisyal sa Philippine Federation of Professional Associations sukon PFPA ang Magna Carta para sa public health workers. Suno kay PFPA President Dr. Benito Atienza. Kinahanglan ripasuhon sa Kongreso ang Magna Carta agud mahatagan sang dugang nga proteksyon ang mga health workers. Dugang pa ni Atienza nga sa karon ang Pilipinas naga-eksperyensya sang brain drain. Bangod madamo na mga nurses, medtech kag physical therapist ang ginpili nga magtrabaho sa abroad agud nga makakuha sang dako nga sweldo. Una na nga ginpangabay ni Atienza nga kung pasakaan ang compensation sa mga gindeploy nga health workers. Ginpahayag sang Department of Health nga nag-aayo na ang kabilugan nga job rate sa Pilipinas para sa COVID-19 booster shot. Suno kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nga nag-average lang sadto ang vaccination rate sa kada adlaw sa 50,000 tubto 60,000. Apang sining nakaligad nga mga adlaw, yara na sa 180 tubto 190,000. Dugang pa ni Vergere nga gilatukan subong sang gobyerno ang pagpanagtag sang una nga booster dose para sa mas nagakinahanglan. Antes pang paghatag sang second booster shot sa mas madamo pa nga populasyon. Madasig nga gin-terminate sang House Appropriations Committee ang briefing sa masobra 9 bilyones pesos nga proposed budget para sa 2023 sang Office of the President. Nasaad sa 2023 National Expenditure Program o CONAP, kang Office of the President ang may kabilugan nga proposed budget nga 9,031,722,000 pesos. Agod nga mapadayon ang operasyon sa masunod nga tuig. Sa pag-umpisa sa deliberasyon, gilayon nga ginduso ni House Majority Leader Manuel Jose Dalipe ang pag-terminate sa budget hearing. Ginpahayag ni Dalipe nga sa tradisyon, nagapadala ang Kamara sa parliamentary courtesy sa co-equal branch sang gobyerno, rason nga ginduso sini ang pag-terminate sa budget hearing. Ang motion ginsigundahan naman kag ginaprubahan sang komitiba. Gindepensahan sang Bayan Muna Party List si Senador Loren Legarda matapos ginradtag sang ini ang nagkontra sa suwestyon ni Senator Francis Tolentino nga kinahanglan ipagwa sang public officials kung may mga miyembro sang pamilya nga konektado sa terorista nga grupo. Suno kay Bayan Muna Executive Vice President Carlos Izagani Zarate nga masubo paminsaron nga pagkatapos magkontra si Legarda, gilayon siya ginatake sang trolls kag ginradtag sa mga anti-democratic kag fascist forces. Dugang pa ni Zarate, ngayon ang rason kung nga ilagi ginapanawagan nga ibalik ang pisto kag unta to na ang pag-red tag. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Inyo ginpamatian ang kabusang nga detalye sa ngaton mga tipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 2, 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.